Presyo sa manok sa mga lugar sa sur nga bahin sa Negros Occidental nagtaas. Kasunod sa pagkapatay sa Masobra 1.3 million nga broilers tungod kay Bagyo. Presyo sa itlog nagsaka man. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa Bacolod City, kagadaman sa mga lugar sa norte, ara lang sa 150 tubdob 180 pesos. Depende sa kalidad kagadakoon ang presyo ng dressed chicken. Sa sur nga tuman nga nahalita ni Bagyo, nagapanghakro yung mga residente sa pagtibok ng presyo sang manok sa 240 pesos pataas. Sa do, ara lang sa 5, tubdob 10 pesos ang diferensya sa presyo ng manok sa Bacolod kag Sur. Sa suma sa Provincial Veterinary Office, may kapin 1.3 million broilers ang nagkalamatay sa paglaslas sa Bagyo. Kabahin kuntani mga ini sa 4.5 million nga manok nga panigana para sa holiday season. Ikadwa nga reason is nagmahal ang mga ice, ang yellow, tag 200 lang na sa una, isa ka bloke, then right now tag 800. Sa inisyal nga suma sa Kapitolyo, 45 million pesos ang danyo sa ginbili ni Udet sa probinsya. Masobra 62 million pesos ang halit sa livestock, samtang 300 milyones pesos naman ang halit sa mga istruktura nga kausa subong sang delay kag production. Namutikan man ang pagsakas ang presyo sa itlog. Ara sa 50 sentimos ang diferensya sa mga lugar nga nahalitan kag wala nahalitan ni Odette suno sa PVO. Sa Libertad Public Market, 240 pesos ang tray sang jumbo size o kun 850 kada bilog. 230 naman ang tray sang XL o kun 8 pesos kada bilog. Ang large tag 7 ang bilog, medium size 650, samtang 6 pesos ang bilog sang magagmay nga itlog. Ang negosyante nga si Inday, nagapangaman na sa stock sa mga gina-retail matapos sumutikan nga madamo ang mga nagapangompra pagkatapos ng bagyo. Manila, kita sang adlaw-adlaw tangatanan eh. Ang mga negosyante sa mga merkado, ginpadamuan man ang order halin sila supplier bango doble man ang order sa ilang mga parokyano nga retailer sa Sur. Out of town ko order yan, mga pansit, mga sinako, mga retail, man ginahulsil minan nila. Padayon ang price monitoring sa Provincial Vet kag DTI agun masiguro nga wala sang may mga nagapamintaha. Opod Kirinal Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.